isang tagsa-tagsa. Kahit daw kasadya, ikot ko nararaan. Kahit daw kasadya, maging tuloy ang taon. Kahit daw kasadya, napadayon sa gihapon. Hidlaw Sunday News. Celebrating life the way it is. Ang Pilipinas isa ka pungsod nga ginahugpong sang katahom sang kultura kag tradisyon. Nga daw mga bulawan nga panublion halin pa sa aton mga katigulangan. Sa kabukiran, nagapadayon ang sekreto sa mga Highlanders. Katawhan nga nagasalig sa gahom sang kinaiya kag sa espiritu nga nagahalin sa langit para sa pag-ayos sang lawas kag kalag. Sa ila mga kamot, ang tanom, gamot, kag ritual nagatubo nga hindi lang tambal sang balatian, kundi tulay man pakadto sa Dios kag sa kalibutan nga iya gintuga. Apang hindi lamang ini ginapatigayon sa hilom kag bulong. Kayang musika man, pareho sang tulintang, nagahuyop sang mga tinaga sang kultura, nagahampak sang ritmo sang kabuhi, kag nagadala sang kalinong kag kahilwayan sa hunahuna. Ang iyan nga tunog daw panambal nga nagaayos ang sulod, kag nagahatag pusog sa guwa. Amo ini ang aton ginatawag nga sekreto sang bukid, panglawas, kultura kabuhis ng mga Highlanders. Ang ila panuglion hindi lang kahibalo sang pagayo, kundi isa ka pamatuod sang hugpong sang tawo, musika, kultura kag espiritu. Nga bisan sa tungas sang kabag-uhan kag postmodernisasyon, nagapabilin nga lampara nga nagaagay sang inspirasyon sa mga pamatanon kag sa palaabuton nga henerasyon. The Philippines is a land woven with the beauty of culture and tradition, treasures passed down like gold from our ancestors. In the Highlands, the secrets of the Highlanders endure, a people who trust in the power of nature and the spirit that flows from heaven to heal both body and soul. In their hands, herbs, roots, and rituals are not merely cures for ailments, but sacred bridges that bind humanity to God and to the world He created. Yet healing is not found in silence and herbs alone. For music too, like the Kulintang, breathes the words of culture, strikes the rhythm of life, and carries peace and freedom to the mind. Its sound is believed to heal from within and give strength without. This is what we call Secrets of the Highlands, health, culture, and life of the Highlanders. Their legacy is not just wisdom of healing, but a living testimony of unity, of people, of music, of culture, and of spirit. And even in the midst of change in postmodern times, their knowledge continues to shine, a lamp that inspires the youth and the generations yet to come. Ang Pilipinas isa ka pungsod. Yes, Hidlaw Sadya. Mayong adlaw mga kahidlaw, welcome naman sa isa ka episode sa Hidlaw Sadya Live. Subong nga adlaw dalo namon kamo sa kabukiran kung sa diin ang panglawas, kultura, kag kabuhi sa mga Highlanders nagaayo paagi sa ila kaugalingon nga sikreto kag sistema sang pagbulong. Doc Joe, kamusta ka na da? Mayong adlaw sa imo? Doc Alex, sa aton nga mga viewers, mayong gabi dira sa imo Doc Alex kag sa aton mga taga-subaybay no, mga viewers naton nga naga lantaw subong sa aton nga Facebook live streaming subong man sa YouTube. Mayong gabi gid sa inyo tanan, Doc Alex, ang sa kabukiran hindi lang herbs kag tanom ang ila ginapasalig. Amo ning aton nga ginatutukan kundi pati man ang ritual, pagampo, kag pagbinuligay sang komunidad. May mga halin sa gamot o kung mga bulong nga halin sa mga kahoy-kahoy, mga gamot, mga dahon, kag subong man, mga bunga nga amo ang
ang ila ginadumilian nga hindi pagkalimutan. So amo ni Doc Alex ang aton nga tutukan subong nga episode naton 3. Yes, amo lang Oh, aton ano? Six na kita, no? Amo nang inano-anunan naton Doc Jo subong nga adlaw. Yes, okay. So Doc Alex, so ang aton nga nakita nga video kay ina katahom nga makita naton no kung ma-relate naton ang kung sa diin ang mga duna nga manggad dapat halungan amo ni mga natural resources naton. Doc Alex sa lain-lain nga pungsod ang mga katutubo ehersisyo Okay, sa Doc ila Jo. pagtuo. Antes na nga Yes. ipadalman ang ina nga istorya, palantawon ta na aton tumalanaw sang isa ka video nga matahom. May ara gali video Doc Alex no hindi ko ano ko. O, Sige ato ng taon ang isa ka video nga kung sa diin Doc Alex makalaragway sa aton kag mauna-una sang mga tumalanaw naton nga importante gali ni nga aton dapat balikan ang aton mga pagginawi o kon kultura. Yes. Alright, so amoy na Doc Jo sa lain-lain nga pungsod ang mga katutubo nag-ehersisyo sa ila pagtuo kag pag-ampo paagi sa sayaw sa saot nga ritual. Ini napakahipahayag naton sa pag-ulamang naton nalantaw nga ang mga Native Americans sa kada hublag isa gali ina ka pangamuyo Doc Jo. Ang tunog sang tambol amo ang tibok sang duta, tubok sang duta kagang indayog o kon ang gihos sang lawas nagapakita sang balansi sang kabuhi Doc Jo. Sa aton man nga mga Wow. Highlanders, hindi lang bulong kag tanom ang ila ginasaligan Doc Jo, kundi ang ritual sa aton niya pag-ampo naton kag pagbinuligay bilang isa ka komunidad
ang ila mensahe pariuman sa aton. Ga-reflect man na sa iban nga mga pungsod, may mga tribo dito, may mga kultura. Kag ang tinuod nga pag-ayo nagahalin sa paghiliusa, dokjo, sang lawas, espiritu kag kalibutan sang paghiliusa anay. Oh. So dokjo, So mo ni Doc Alex nga ang video nagapanumdum sa aton nga may ara gyud kita ginhalinan. Since time immemorial nga nalipatan na ini sang kadamuan Doc Alex. So ang aton nga video ang nagapakita gani o ang pagtalakay din, ano? Dokjo, ang mga kahidlaw naton la, ang mga tumalanaw, mga kahidlaw. mga kahidlaw. Nga ang aton So, ang mga pagtalakay kahidlaw? oo, nagasintro sa isa ka bahin sang kultura nga wala gid natahaw o kung nadula bisan naglabay na ang malawig nga mga panahon. No? Okay, Doc Ang Alex, ginawag mga sa- kahidlaw no nga aton. ang Doc tambal. Alex, mga kahidlaw ni, Oo, mga tambal. yes. O nagasintro ini sang isa ka bahin sa kultura nga wala gid nalipatan o kung wala nahanaw bisan naglabay ang malawig nga mga panahon. Oo. Ang ato nakita kina ang tambal at tambal o kung tambal mga panambal Tambal naton, O, ano ni- Oo. o tambal. siya, oo. Ako ni Doc Alex, paano naton ini masaysay? Mm. So ang tambal amo ang bulong sang mga katigulangan nga halin sa tanom. Ang muning nga anong tambal mo, ugat kag bunga. Mm. Pang hindi lamang ini nagisgot sang pisikal kapag ayo, ang tambal para sa isa ka pamaagi sang pag-atipan sa lawas kalag kag sa bugos nga katilingban. Doc Alex, Yes, tama ka. kita mo na. Tama ka gid, Doc Jo. May natural nga tambal para sa masakit. Luya para sa panuhot sa hangin. Lagundi para sa ubo, kagilanat. Kag dulaw para sa problema sa tiyan. Doc Jo, apang ang pagtambal nagalampuas pa sa pisikal nga bahin. Kag nagalambot even sa espirituhanon nga dimension. Gani Doc Alex, nakita naton nga hindi na nato malipatan ang papel sang mga babaylan nga kung sa diin kag abularyo sang una nga nagaserbisyo hindi lang bilang manugtambal Mm. sang lawas kundi bilang tagapagtimbang sa espiritu kag kultura. Yes. So he heals the broken-hearted and binds up their wounds. Amo ni ang kung sa aton subong Doc Alex, amo ni sa mga spiritual advisor bala sa una nga panahon. At the same time, do mga psychologists de bala subong ang ilang may mga sagad na sila kung paano i-healing ang mga minds bala Doc Alex. Oo. Ang tawag ini nga mediko kung lolo sa una Doc Alex, abularyo to siya mo. Si Lolo Victor. Wow. Bantog ito siya nga abularyo kag ang akon pagid nga lolo man sa side ni nanay sa mother side mediko manugbulong. By the way, tuod na sa doktor, So- barefooted na sila, pero may nag-tiniil lang sila. Ang akon to nga ang akon to nga lolo kung magritual to sa nagasuksok sa sang iya nga may uniform na sila Doc Alex nga mediko sila o kun abularyo. Pero wala sa tiniil. Tapos di sa amon dito yaga tiniil lang kami. Mm. Way kami gat sinilas. Eksakto gina. Abi, So, explain ang- gamay, Doc Jo, ano ang health benefit sa pagtiniil? Kay kainas ng aga, nagkadto kami sa Mega World. Nakitanay kami ni Brother Asher. Siling niya, bro, matiniil ta. Tinagtiniil kami dito sa kahilamunan. Ang benepisyo si Doc Alex, bala mo may mga negative kita nga mga enerhiya Mm. nga dapat kuhaon asa sang nature mo. Okay. Ang tawag na sa negative ion bala Doc Alex. Mm. So kung mag-connect kita sa duta, silingon ang aton relasyon sa manunuga ta nga nagtuga sina.
Oo. Halin to sa duta mo. Mm. Damo sa ma-release nga mga negatibo nga mga enerhiya nga amo ni ang nagahatag sang balatian kag ang may magnetic na sa nga di ba positive nga negative ang wala makorek dira nga mga nga mga na-align nga negative ion Mm. di naga-correct na siya Doc Alex. Negative ion ang makuha naton sa duta. Oo. Kag ang mga tao na madumduman naton nga ang mga tao gatiniil subong abi Doc Alex na deform na gid ang aton nga panahon may mga botilya abi subong Oo. kag hindi na naton masiguro sa una abi nga panahon do hindi gid delikado may mga lansang na subong Oo. pero kay na nagbasket ang akon nga mga upo didto nabalitaan ko Oo. dira sila namanday sa sulod sang covered court sa may basketballan Natunok. di karon kay nalipatan nila pagpanilhig nagapalo-palo na sila wala nila masiligan natuslok gid ang isa to ka player amon nga player nga isa kadamo sang dugo ang nagwa so importante gid Doc Alex tani nga magtiniil ta Oo. pero bangod sang kultura nga nag-abot diri sa aton nga gin naguba na kay modernize na sa subong nag-uso ining mga sapatos kami sa liga Doc Alex gin-mention ko na nga nag-eskwela kami Doc Alex sa una wala kami ga sinilas Oo. ganing kay gitunan kami nga magsinilas baklan man kami sa amon mga parents abi mo din kami gat sinilas Doc Alex Oo. ara na kami sa syudad ara kami sa Banwa dito kami magsinilas nga betbet na namon sinilas alin sa bukid Mm. mga tag 2 ka oras ang alakat 3 pag-abot dito kay ang kultura sa syudad gat sinilas man kami na pero kung dito sa bukid ya inatago na yaway na niya sinilas Doc Alex ya Oo. sa eskwelahan sa sulod sa eskwelahan gat sinilas kami sa gwa pagpuli namon na ya bitbit na sulod sa bag tiniila na papuli amo na ngamon nga kinagawian no pag ginawi namon sa una Doc Alex ang gagmay pa kami Mm. way kami naanad magsinilas So, bisan muna sapatos gini, na Dokyo, nga may bearing giniya ang pagtiniil kung tani. Basta wala lang sinansang kag mga buka nga botilya. Kag mensahe Oo, sa kay- para sa aton tumalanaw, mga kahidlaw naton, nga ang tambal isa ka inheritance naton o pamana kung sa Tagalog pa, nga dapat naton tipigan, Dokyo. Isa ka timaan sang relasyon sang tao sa iya palibot kag sa aton manunuga, aton Ginoo. oo sakto gid Doc Alex kag amo na nga akon mahambal no kay ina gani Doc Alex kita mo to ang mga live naton sa aton nga kwan bala Hmm. sa aton nga mga gin-educate naton nga mga pamatan-on sa kultura Oo. kung paano ma-preserve ang aton nga duna ka manggad kag paano sila magbalik panumbalik sa manunuga Ay, nga nagtugas sa ikagduta. So amo na Doc Alex ang negative ion do na angkon ko gid kay ina kay nagtiniil ko lakat namon. So masakit-sakit pati el ko subong pero nami gid ang naepekto sa akon nga lawas Doc Alex. nami na, Dokyo. Gani sa at imo ginmuno bala nga mga aktibidades kay na sa mga pamatanon, isa ka healthy nga pagtililipon nga sa di matudloan sila sa madamo nga mga bagay agud to nga mangin giya nila o gabay kung sa Tagalog sa ila pagpangabuhi nga naga-look back sang aton nga kaugalingon nga identity nga amo ang Highlander healing system nga ginpabutyag na naton pagi sa mga pilak na ka video nga aton ginpalantaw sa aton mga tumalanaw kag sa aton nga diskusyon. Kaya gani sa sini naman nga tinion Doc Jo, liton kita sa pasiplat sa kultura. Pero before kita magkadto sina Doc Jo, ipakita tani anay ang gamay lang video sa aton tumalanaw bahin sa ginmensionar mo kay inablang ang imong
tiyo mo, amay mo, sila gali ang tiglawas sa ginatawag nga Highlander Healing System, no? So, lang taon tani ang tambal. Nagsugod ko daani 2000. Dini sa pagtambal. Tambal ko sa mga buyag, hilot, tanan, aron. Ni, pero sige mong gikuniag ko nun nga muna kay aron sa makatabang sa akong isig katao. Anto dayon na kwan ginako dayon ni siya nga pagtambal. Nga anak nga pagtambal ako. Yeah. Kung asa kataman, pagbuto man sa Ginoo kung asa kataman ko sa ato da sa edad asa taman. Kung nga magtambal nga mga inani. Pauna sa Nasa lugsog to siya, Doc Jo. Nasa lugsog siya. Inakuha ang nasa lugsog pagi sa dagom. Amo ginang natural nga pamaagi. Sa imo, Doc Jo, no? Mga kahidlaw, Doc Alex, Oo. kag kasadya. Kita naton no, kilalahon ta subong. May ano kita, Ang- may Doc Jo, no? May Bible verse kita nga pagabasahon nimo. Paliwag lang na basa. Diri sa Psalms, Oo. amo ni siya. Oo. So diri di nato malipatan no ang papel sinino nga dapat aton ini nga balikan ang Psalms 147:3. Yes. He heals the brokenhearted and binds up their wounds. Amen. Ano na Doc Alex? Yes. So ini nga Doc Alex makita naton Kilalahon naton. mga kahidlaw. Oo. Tanawon naton. Felipe De Leon. Doc Jo, Okay lang taon ta Doc Alex. sige be, ano ang bal mo to? Mga kahidlaw kag kasadya? May ipakilala ikaw? So kilalahon ta subong ang isa kahaligi sa musika kag Oo. kultura. Diri sa aton nga panugnaon Doc Alex Mhm. sang pungsod si Felipe Padilla di Leon Jr. Anak sang bantog nga kompositor nga si Felipe De Leon Sr. So hindi lang siya isa ka musikologo or musikero, kundi isa siya ka cultural leader nga nagpatod sang pagkaimportante sang musika sa aton pagka katutubo o kung pagka Pilipino na subong katutubo. Pero ang Amo original nang pagka mga tumandok, katutubo, mutsilingon. mga tumandok, oh. So, Doc Jo, Katutubo. Doc Alex, ga-agree ko na sa imo nga para kay Felipe De Leon Jr., ang musika hindi lang tunog o konota, ini isa ka pamaagi sang katawan nga ipahayag ang ila kasaysayan, identity nila kag ila bilang espirituhanon nga pagginawi. Kung pamatian nato ng aton mga kanta, mga tradisyon, ginabalikan man nato ng aton kaugalingon bilang Pilipino. Kag Doc Jo. okay, mga katutubo, Pilipino na kusubong kay tungod sang honor ba ni Philip. Nahimo na kita nga Pilipino pero actually mga katutubo kita nga original Doc Alex. Gani, padayon. So gani padayon ta nga palanggaon. Kag ipasanyo ang aton lokal nga musika kag kultura. Kay kung sa diin may musika didto, may kalag, may pungsod kag may mga katutubo o kon Pilipino nga nagapadayon. Yes. Kag panugdaon naton. The Filipino culture is one of the greatest in the world.
At the very core, Filipinos may are kalag, very may highly bungsod kag may relational people, mga katutubo wanting to kung connect Pilipino all kinds na of nagapadala. people in all levels, young and old, whether you are educated or not, from the poorest to the richest. Filipinos would like to bring people together. That's the very core, highly relational culture. Our creative genius was able to flourish within the traditional Filipino cultures. And that's because in traditional cultures, the sense of community is very, very strong. This is the norm in all of our traditional societies. If there is a very strong sense of community, you feel more relaxed. You don't feel any tension, no? Now, the more relaxed you are, the more open you are, the more you are you, the more you can bring out who you really are. You become more expressive. You become more artistic. You become a natural artist. That's why in our traditional cultures, everybody is an artist, almost no exception. No matter what the work is of a person, you can be sure that he is doing some kind of art. Why? Because the more close you are to one another, the more you would like to understand and do what others can do. If you are very close to the farmer, you will learn farming. If you are very close to the carpenter, you will learn carpentry. If you are very close to the arbolario, you will learn traditional medicine. If you are close to your mother, you will learn how she cooks. So closeness to one another makes you learn so many things as you grow up. This is the reason why the Filipinos are so versatile, multi-talented, simply because when you are one with the community and you like to relate to everybody, you have to know what others are doing. How can you be so close if you are only a very narrow specialist? For example, I can cite the example of Samaon Sulaiman, who was one of the awardees for the National Living Treasures Award in the Philippines called Manlilikha ng Bayan. Well, just like any male in Maguindanao society or even female, almost anybody can play the kutiapi. But Samaon Sulaiman happened to be the best. But do you know that he is not only the best in that instrument, he is also the favorite barber in his town, and also a Muslim imam or priest. But he was also a very good farmer. Because he grew up in such an environment where everybody is multi-skilled. And if you are really so relaxed, you can easily learn other skills because you will have no difficulty learning anything if you are doing it in a spirit of play. In a spirit of play, everything becomes so easy. That's the reason, no? Our sense of community, which makes us very multi-talented. My Filipino dream is for Filipinos to be educated in their culture. Filipinos do not realize that Filipino culture is one of the greatest in the world because of the philosophy of kapwa. If we are one, we have a shared responsibility for one another. This is a very profound philosophy. A shared responsibility is not dog-eat-dog attitude, it's not survival of the fittest, it's not ruthless competition, it's cooperation, collaboration, harmony. Do you know how the world has survived, how humanity has survived? According to anthropology, we have survived because of cooperation rather than competition. That's the web of life. If there's no harmony on earth, no species would have survived. We have to emphasize that. But our culture is based on cooperation, harmony, bayanihan, doing things together for the common good. This is who Filipinos are, but Filipinos don't realize this. The more we realize it, the better for not only us, but the better for the world, because we can promote our culture everywhere. And we can be very proud of being Filipino. Now, the Filipinos are not very proud of who they are, simply because they don't know who they are. Secondly, I'd like Filipinos to discover how different we are from one another. The first one is how we are one, no? But the second is our diversity. We have at least 131 languages in this country, because the older a society is, the more languages it has. A young society will not have its own languages. Singapore, Australia, Canada, they still use English or French because they are new societies. That means if we have 131 languages, that means we are a very old culture. We are at least 50,000 years old. We are a new nation, but we are a very old people. If we have 131 languages, that means we have so many different cultures. The basic subject that I wish Filipinos to learn, aside from the concept of kapwa, how we are one, is how rich we are in terms of cultural diversity. Knowing all kinds of Filipinos and their cultural genius. This is the best way to make the Filipinos proud of themselves, because the more Filipinos know about kapwa, and the more they know about this diversity, how rich they are, the more they will love the country. And they will no longer fight against one another. They will have a strong sense of identity. They will know that all Filipinos are one.
sans amour, sans souci, sans problème. Oui, la belle vie, on est seul, on est libre et on traîne. On s'amuse à passer sans peur du lendemain. Des nuits blanches qui se penchent sur les petits matins. Et la Okay, Doc Joe, para sa mga Highlanders, hindi mahimo nga ma-separate ang lawas kag kalag, ang ila kultura nagatudlo nga ang pag-ayo nagasugod sa pag-ayo sa espiritu, no? Ang chanting nagadala sang healing, madamo man tawgon nga mahimo man tawgon nga orasyon, ambahanon, kulaman o maayo panawag, anong panawagan, anong pagtawag, no? Sa daan nga mga practices or chant for wellness, may dako nga papel sa Highlanders kag indigenous healing systems. Masiling naton nga holistic ini siya. Hindi lang para sa lawas kundi para man sa kalag kag hunahuna. Ang tunog sang tingog nga ritmo sang pulong naga-relax, no? Naga-connect sa tawo, sa kalibutan kag sa Ginoo, sa ginatuuhan naton sa spiritual realm, no? Okay? Enerhiya man ini, Yes, Doc Dr. Alex. Joe, no? Pwede mo ma-explicar ang enerhiya kag vibrations, Dr. Joe? So ini naga sa isa aton Doc Alex ining hineriya kag vibration daw repetition Mm. sang tunog kag syllables nga naga-create sang vibration Mm. nga ginasiling nga makapahupay sang kasakit, Mm. makuha bala Doc Alex makapaganhagan Correct. sang kasakit, makapakalma sang stress kag makabalik sang balanse. So amo ni sa Doc Alex ang hineriya kag vibration. Tama ina, Dr. Ang cultural Mm. Kaya ang Oo. cultural identity Amo nga ni- ginamin mo, amo ni para sa Highlanders, no? Nga kundi, ang tama. cultural identity nga hindi lang ni medicine kundi parte sang ila kultura kag pa bang sulundon la dapat isundon sang madason ng mga henerasyon. Ginatipigan ini nga pamaagi sang mga tigulang para hindi madula ang ilang pagkilala bilang isa ka komunidad. Kangay sa tubalang ginmuno mo kay na sang istorya na kita antes pa sa itong life nga ang binukot gali, no, nga sang Irainon tribe
amo gali ang cultural identity nga dapat i-preserve ba naton Doc Jo? Tama, oh. Kay may hambalanon da Doc Alex nga kung hindi nato ni pagtagaan sing ma-preserve ba na Doc Alex, mawala gid eh. Ma-instinct na siya, hindi na mabalaan tayo ng identity. Di mo nang may ara nga pala nawagan nga ang faith and suggestion power bala Doc Alex. Okay. Oh. Ang pagtulok sang pasyente kag healer nga may gahom. Mm. Ang chat nagapabakod sang immune system kag napahamtang sang peace of mind nga nagabulig man gid sa pagkaayo. Amoy na gali. So amo ni nga aton gid Doc Jo nga sa una gali nga mga kapanahunan sa ato mga tigulangan masami ka aga presla naga-uwang naga-chant kay amoy ina gali kay importante ang chanting hindi lang mystical kundi may psychological kag spiritual benefits. Ang tingog nga ginhalan sa pagampo kag pagkanta mahimo nga dalan sang pagkaayo sang isa ka nagamasakit. Tungod nga ang musika kag pulong nagapadulong o kung nagadulong sang kalimong sa lawas kalag kag paminsaron. Anong nasiling mo dira Doc Jo? sakto gina Doc Alex. Ang istorya mo nga nagapakita nga ang chanting hindi lang basta tradisyon kundi ini isa ka siyentipiko man nga rason nga kung saan diin Doc Alex ang vibration sang tingog kag ang pagbalik-balik sang mga pulong naga-stimulate sang relaxation response sa aton lawas. So ang resulta sini Doc Alex nagapanubo sang stress, naga-stabilize sang heartbeat, kag nagapabakod sang immune system. Wow, amo ni Doc Alex ang iyagid nga matuod-tuod nga resulta. Wow. Kung tanawon naton pareho man ini sang modern science o kung nagasiling nga ang musika kag ang meditation may therapeutic effect. Mm. So ini siya para sa Highlanders Oh. mas madalong pagid kay ini nga chanting isa ka pamatuod nga ang kultura kag espiritu mahimo gid nga dalan sang pagkaayo. So amo ni Doc Alex nga importante gid nga ma-preserve ang mga kinaadman bala o kon identity sang isa ka katutubo o kon katutubo nga kultura. Subong nanad na kita nga Oo, tama. Okay. May nanad kita nga, no? nanad na kita sa pagtawag nga Pilipino pero actually we are tumandok or katutubo. Matuod na doon agree ko sa imo, Doc Jo, no? Pamatud-an tapagid na ang ginasiling mo na nga mga tumandok kita. Pagi sa sining ipalantaw naton sa aton tumalanaw. Isa pagid ka video Doc Jo, no? Kag ari. Yes. Matawhay. Kag mapres ka nga hangin ang imo masugata sa isa ka barangay nga nahamtang sa mataas nga parte sa sidlangan sa Bacolod City. Kilala ang barangay Alangilan bilang vegetable bowl sa syudad sa Bacolod. Pero hindi lamang mga utan kag prutas ang imo makita sa sini nga barangay. Imo man makita ang malapad nga mga katubuhan. Mga manukan kag mga tawo nga may sara nga makabulig kag magpaayo sang mga nagamasakit. Mga tawo nga kung tawgon, mga albularyo. Ang mga albularyo sila ang mga manugbulong nga nagagamit sang sinauna nga pamaagi sang pagpamulo. Pareho sang pagtapal sa mga panambal nga tanom kag lana, pag-orasyon, pagtawas, pagbanyos o pagpahid sa mga nagamasakit. Kung aton balikan ang historya sang sinauna nga panahon,
Ang babaylan ang tawag sa mga sinauna nga babayi nga nagapamulong. Sa tradisyon sa mga Pilipino, sila ang mga tao nga may abilidad nga mamulong sa mga kalag kag lawas. Babayi nga mangin alamon kag nagaserbi sa komunidad, paagi sa pagpaayo kapag hatag sang laygay. Siya isa man sa mga haligi sa komunidad. Siya pwede makasulod sa kalibutan sa mga espiritu kag sa iban pangabahin, kag makagwa sulod sing wala sang sablag. Diri sa Negros, sa Baguio City, ginasaulog ang ginatawag nga Babaylan Festival kada bulan sa Pebrero. Ini nga selebrasyon para sa pagpasidungog sa mga babaylan. Nagsakay ang amon team sa isa ka terminal sang pangpasahero nga jeep sa atubangan gid lamang sang Burgos Public Market East Entrance nga may ruta nga Alangilan, Burgos. Masobra 45 minuto sang naabot namon ang barangay Alangilan sang maayo. Sa amon pag-abot sa barangay Alangilan, kami nagsakay sa tricycle pakadto sa balay sang isa ka albularyo. Purok sa barangay Alangilan nga ginatawag nga Purok Benis. Nga kung sa diin, amo nakilala sa Erlinda Parufil na kilala sa tawag nga Lola Arding. Si Lola Arding nagaedad sang 84, may 7 ka mga bata, kagang iya ubra amo ang pagpamulong. Nagsugod sila Arding sang pagpamulong sang siya nagaedad sang 48 anyos. Matapos siya magbata, kag nagsugod siya pangluya sa iya mga kabataan. Kag matapos ini, nagabato na siya sang ibang nga tao para magpabulong. Dugay do 48 lang ako ya. Matapos ang akong pamata kay 48 ay nakumestresyon. Tiki kung wala ko maubos sila sang akong kabataan niya pangluya, way ko nang bulong sa iban. Suno kay Laarding, nakuha niya ang abilidad sa pagpamulong sangging daw sa iya ni Nang Pistang. Matapos siya magbata sa iya kinagutan. Pero ginghambal sa iya nga ang bulong amo magapaayo sa mga sakit nga hindi pa masyado kalala. Di ang nagdawo sa akon tapos ko pamata mo na sinang Pistang. Ang mga ginagamit nila Arding sa iya pagpamulong amo ang mga tanom nga makita man lang sa ila palibot. Pareho sang luya, lana nga may unod sa mga kahoy-kahoy, kalawag, ahos kag madamo pa. Luya mo lang yung akong napamulong. Amo nang lana gani nga may kahoy-kahoy. Sila Arding iya man ginpatpat ang mga proseso sa pagpamulong. Magwag ka mang kayhop ka sang luya, krosan mo sila tanan. Tamo na kung may lana ako, ginabanyos ko na sa ila. Kadalaan na sa singloy akag kalawag ahos ka para balon na sa wayang langan sila pagkunan sa mga tagugarman. Ang bot-bot, kumuha kasing tubig sa baso, kag salaon 7 kasala, kag 7 man kadahon sang malong na gabi. Na, kag bugkoson tapos, sige bugkos, kag tuobon kung tapos na tuobon sa kalayo, nga may kamangyan kag amo paghampol. Amon man nakilala ang isa ka lalaki nga manugbulong nga nagapuyo man sa sini nga lugar. Siya nagaedad sang 65 anyos nga natawo sang tuig 1955 kag nagapamulong man siya paagi sa pagluya kapag butbut masobra na 30 anyos. Ang iya ngalan amo si Luis Ramos. Suno sa iya
Ang iya abilidad sa pagpamulong gindaho man ni Manang Pistang nga isa man sa iya mga abyan. Inigindaho sa iya para iya mapadayon ang pagpamulong kung sa tion nga madula na si Manang Pistang sa kalibutan. Sa iya pagpamulong, iya mabalaan kung mapaayon niya ang nagapabulong kung ang balos ang iya pagtawag sa Ginoo kagay Santa Maria amo ang pagpanguyab. Si Tay Luis nagapamulong man sa mga tawo nga ara sa abroad. Pero paano bala niya ini ginabulong kay tungod malayo ini sa iya? Suno sa iya, ang iya pagpamulong sa mga tawo nga ara sa abroad, amo paagi sa pagpadala sa iya sang bayo nga nasuksok na nila nga wala pa nalabhan. Ang proseso sang iya pagpamulong, iya ini ginakrusan ang bayo pareho man sa tipikal nga pagpamulong. Sila arding parehas man sa aton nga tawo, gani anuman ang aton ginapatihan o kun pananawan sa kabuhi. Dapat naton sila respetuhon kay ila ginapahayag sa aton ang mga sinauna nga ginagawi sang aton mga katigulangan. Ang mga Pilipino duna nga manggaranon sa kultura kag tradisyon. Hasta subong, hindi malipod nga madamo paghihapon ang mga nagatuo o kung nagapati sa mga albularyo. Ang pinakamaayo sa tanan, anuman ang aton ginapatihan sa kabuhi. Ang importante, may ara kita respeto sa isa kag isa. Amuyad to ang amon pagpanglakaton. Madamo gid nga salamat. Doc Joe, doon na orungan ka na da. May ihambal ka gida. Pero i-open man na imo microphone. Nalipatan. Okay, Doc Alex, nakita nato no? Ang video kay na nga kung sa diin sa lawod sang kabukiran may mga tao nga ginasaligan sang komunidad. Tinatawag ni sila nga mga Surhano. Amo ni akong lulo sa una, Doc Alex. Sila ang bantay sang manugtambal. Nagadala sang kaalam nga halin pa sang unang henerasyon. Amo na, Doc Alex, nga daw gintip lang ng kita si sige. I-correct, Doc Joe, kay ang gina-refer nato yung pagpamulong nga halinggi diya sang una, antes pa yung gin-invade kita sa mga Spaniards or Espanyol, no, nga nagdala Yes, so. mga sang isa ka good nga sa diin may introduce, no, pero kung aton ng tawon ibalikan tagidya sa katigulangan tagidya amo gito saya ang gitawag nga mga Surhano. Doc Alex, sa una wala kami nagamit sa mga cross na. Oo. Ang cross na, Doc Alex, ay kami gapati na sa una ya. Oo. Ay kay ang mga santos na wala toy santos di tatay sa una. Di nanay, di ang mga lulo ko way toy santos ya. Plain lang gid na ya nga tanom, Doc Alex. Amo gito mga original Ginapainom nila, wala na yang mga loya-loya na nga. Oo, sige. Ining kuan bala, ining ginabutang mga bayo na nga nila din nga himalaran ka, wala na ya. Kuan gito ya nang aktual gid nga may pilas itambal dayon amo niyo. Sakit imot yan, paimnon ka sang dulaw. Ina na nga pugaon ng dulaw kay painom si imo. May dosage sa saya, Doc Alex, hindi kay pagusto-gusto. Tapos may timing pagid na. Kung ang imo oras nga kung ginahilanat ka, hydrotherapy ang ila ginabanat. O
butangan ka sang kung ginalamigan ka, ito ubon ka sa habol nga may tubig nga ininit. Mm. Kung ginainitan ka nga iperti ka init naman, ginabutangan nila sang ano na inang payaw. Malamig na payaw mo, malamig na sa Mm. butang nimo sa ulo. And then ang mga malamig nga butang bala to kalik amo na ibutang nila sa ulo nimo. Saging, dulaw, ng tanglad, ila na nga bukbuko ng tanglad, damo na tubig, ipuga na sa ulo. Saging nga tugnaw, ang iyang duga bukbuko na kag amo nang ihampol sa ulo. Amo na ya Doc Alex ang pamaagi sa una sa mga katigulangan na nakita ko na actual ya Doc Alex. Ang pilas nga daw hindi magpuntat ang dugo. Ang ginahimo na namon Doc Alex, ang dunot nga saging na bala nga dugay na nga tinubaan, hindi may dunot na siya. Oh. Waon na sa babaw kag kupon na sa kag amo na to butang sa dugo sa pilas nga perti ka baskog ang dugo. Kag i-press dayon sang ihigtan. Kag dalon sa kwan sa dito sa may mga ospital naman layo sa ospital Doc Alex mo. May isa kadlaw pa kalabuot ka dito. Oh. Iskarga nila na sa duyan. Way man sila gasalig nga kon may mga dagko nga mga pilas. Inadala man nila sa doktor nga nagatahi gid sang pilas. O sa amo na ako naabtan, pero sa una ako no wala ako no na sila nagatahi. Agwan tahon lang nimo. May manong tahi gid sa una. Kapati ka Doc Jo nga ining mga pagtambal sang imo nga mga tiyo, sang imo tiyo kag sang imo amay. Ang ila pagtambal hindi lang napuko sa lawas. Ginapasulod Hindi lang. ang espiritual nga aspeto para sa ila, hindi malayo ang pag-ayos ng lawas kag sang kalag. Kung may espirituhanon nga infuse abi no sa healing system no. Kaya ang tanom mga ritual pagid kag pagtuo amo ang ila mga timaan. Dokyo? Ang akong to nga lulo ya sa una. Kung si tatay pa magsaysay. Wala to yaga pati sa pare. Kontra nila to yung pare sa una. Ano pagpati sa pare kay pare na sa sang aton mga katigulangan nga siyang gina-consider man nga pare. Kontra nila yung pare kay nga ang pare kuno amo ang naguba sa kultura nila. Sa kultura namon. Kay gipapati kami sang cross na nga magluduhod kada mga santos kay way nas nagapati ya. Patihan pa nila gani ya nga ina nga kahoy gintanom sang Dios hindi pagtandugon kay kung tandugon mo halitan ka ti biblikal na iya. Para sa Revelation nga kung to those destroy the earth, God will destroy also. Correct. Tihi ara na makita na iya sa Biblia, sa Revelation bala Doc Alex kung hindi ko galing madumduman. Kung may ara na sulat niya. Ginpanubli mo imo ini nga kaalam. O sa ila na yan nanggalin kaya mo man ang gitsaysay sa akon mo nga wise nagapati sa mga santos na iya. Wise nagapati. Tapos ang mga librita aton na sa una, may sinulatan to sila nga Salmo 91, Salmo 51. Nga sa mga nangamasakit, amo na imo nga ipabasa sa nangamasakit, Salmo 91. Nga sa ligan ang Dios ya ang tanom gani, way gani sila gapati na ang tanom among gayo kundi ang nagtugas ang tanom. Amo na si magbabaya, amo na ang manugbulong. Sa aton subong amo si Jesus Christ. Diyos ang ngalan sang Dios sa katutubo. Ilabinigid sa tribu. Magbabaya ang pagtawag. Magbabaya. Tawag si Jesus Christ na siya ang natao sa cross. Amo man ang ilang si Jesus. Diyos nga manunuga sang universo. So hindi sang kalibutan kag langit ket tao. Nga pagtambal kundi isa ka pamaagi sa pagpreserbar sang kultura, Doc Jo. Ginpanubli ini sang kaalam halin sa katigulangan padulong sa masunod nga kaliwatan.
Amo ning kultura, hindi lang ini. Simple nga pagtambal, sakto na Doc Alex. Isa ka pagsiserbar sa kultura, amo na Doc Alex ang dapat naton nga dumdumon. Ay binag gin kuan na kita Doc Alex do ano gani tawag na. Do nahimo na bala nga ang pagpamulong subong sang albularyo gin counter bala sang ano, amo na nga may rason ang mga synthetic nga mga ano nga untaton kay nga imagine mo bayo. Pagi na way mata sinaga ano Doc Alex, way mata sina naga ano sa ilang kultura kay na simpre nag-ano na mo alternation na sa. Oh, amali. So kung balikan taya ang alteration. alteration. Oh, na alter na lang na hindi na siya original. Oh. Oh. Hindi na siya original doon haluan na sang iban nga mga kultura. pagpati. Pero sa ibalik mo dito sa una, lain na. Lain dito sa una ya. Oh. Kay aktual, bisan ari subong Doc Alex ipakita ko sa imo ha. Dahil lang ha. Isa lang ni sa mga ginatun-an ta nga ini Ari Doc Alex kita mo niyo ang libro na Oh. Natural Remedies Encyclopedia, mga 700 Pages. actually nga over 11,000 inexpensive home remedies, covers over 730 diseases and disorders. Wow. Ariyo, Oh. pero wala na sila yung naghahambal nga iningat damol kayo ato pa to sa mga iban to halos naubos kung nibasa mo ari pa gido na ini nasulat na nila di subong ari diri ano mo sakit sabi di sakit nimo ano kaunon mo ari diri butangon mga food lang gani pagis pagkaon kag ini Doc Alex na pamatudan na niya nga ang natural remedies iya gini sa mga katutubo alin niya sa bisan sa ibang nga nasyon ining atong kainadagom to ang acupuncture ari na di sa aton kita mo to kainag yung tusok to Abi ko may origin gina sa Doc Alex Abi ko ani na sa lugsog to ginkuha ang nasa lugsog ang kamotya. Oo. Pero hindi ina sa Doc Alex kay ang ano ang may ara nga part na binagid sa liog tao. Oh. Kung hindi ka ginawa bla Doc Alex. Ginaano ni, ginabuan. Nakita ko na iya actual Doc Alex ha sa bukid. Oh. Ini sa kaginawa. Gintuslok sang isa ka mediko kag pagtuslok niya surgeon guro to manog operabla. Oh. Ibutangan lang di kawayan no nakaginawa dayon. Wow. Kag wala to nila gintiner gindala gito nila sa ospital dayon nya agud madapatan sang isakto nga ano kay way gamit to sa babaw bukid mo kay ano abi kay wala gin preserve. Akong tanay gin kuha tong idea kag gin improve na lang sa article bala sa Republic Act ano na nang iya bala sang indigenous people 7381 na no na. Oh. 7371 nga Republic Act sa Article 34 ara na da sa nga tani rights ang mga katutubo nga i-develop ang science o kun ang pamaagi technology ang ginhimo nila aging pauntat nila ya Doc Alex. Mayroon gani kay na revive ni sa itamalo sang Republic Act 8423 sa kay Juan Pabier bla. Magamula kanugo ni no. Teto tani ginuntat nila kay mawad-an gid sang kanugon. Mga kanay-kanay kanugon. Tapos Doc Alex amo ni nga sa pagpuntat nila to Doc Alex doon napatay bala doon na nawala to. Nahadlok ang mga manupamulong kay prisuhon ka te siyempre mawad-an ka sang mapriso kay mo ya kay nag-declare sila nga prisuhon ang tanan nga bisan subong ang mga paltira na bala kay nanay paltira. Ako bala Doc Alex sa pila ka pusod ang ako nautod sa bata. Wow. Gintun-an ko kung paano mag-utod sang pusod. Kag kung patay ang bata, anhon nimo? O anhon nimo ang patay nga bata? Sabi na tao patay na gailitom na sa. Paano mo na siya mapabuhi? Ano imo nimo? Ti ang ginahimo ta sina Doc Alex, nagainit kami tubig. Okay.
kung patay bilang bata nagagawa, dinainit na namon tubig kag ibutang dito sa may inunlan. Oo. O kumus-kumuson tong inunlan, pag kumus-kumus ang inunlan kundi naga ano dayon, nagalatay ang kabuhi bala ang life. Nagasulod sa pusod, ginatultol gina pagkadto dito sa lawas ang bata, pagkadto gidugay, pagkadto dito mapitik na dayon ang heart sang bata. Mm. Pagkapitik na, kuwaon na dayon dito ang may mga dugo na sa baba niya. Ginasuyop pa na gani isang mga iban nga paltira nga gusto nila buhion ginang bata, gina pampana nila. Gina ara na sa una Doc Alex. Ginano na gintudo na sa akon ni nanay sang akon nga mama kay paltira to. Mm. Dugay to sa nga no nakaupod-upod ko sa iya. Galing ay hindi nami sa paltira Doc Alex amo niyo. Tungang gabi sugaton kay imuya. Ukawon kada. Di magpasunod na karon kundi iblatian ka. Kag Amo to natabo sa akon nga mama nasunod, oh. Mm. Hindi ka katulog. Kang paghatag kasi dumong sila Doc Jo. Siyempre dapat irespetuhon naton kag tagaan sing nagakaigo nga pag pasidungog ini sila. Kangay sa imo iloy nga isa ka paltera. Ginakilala man naton ang ila kontribusyon sa pagtipig sang kinahanglanon sang mga kag pagkatawo sang aton nga ginasayuhan no aton lugar. Kaya nasiling sa Bugna Kapitulo 22 versikulo 2, subong man ginapahanumdom sang Biblia nga ining mga kangay nato mga katutubo nato nakahibalo ni sila sang kung nananugid ang mga dahon no dahon nga gina-consider sa Revelation 22 verse 2 nga dahon sang tree of life no kag ining dahon gali subong sa ginambal dira sa Bugna para ini sa healing, para sa pagpang-ayo sa mga ginabatsyag sa mga tao. Kag ang imo nga iloy isa ka paltera, of course understandable nga siya nag-apply man kung ang isa ka babae bag ulang natapos bata, pamata. Siyempre naturalmente may ara siyang gina-apply nga mga dahon-dahon nga sarang makapabulong sang kung nanano dira nga kinahanglan bungon sa isa ka bagong bata nga isa ka iloy nga bagong bata no bago ka pamata no. So amoy na Doc Jo. Ganito Alex amo na no, importante gina ang dugo kundi ang pagwa to Alex, delikado mapuison ang isa ka bagong bata. Mhm. Kinanglan pagwa sang ano na sang bata ang imo gina ang pas dayon nga masunod pagwaon mo ang dugo nga nabilin. Mo gali. Kay kundi nang magwa ma-poison ang kuan mapatay ang iloy. Ang iloy. So ginatimuan gina nga pagwaon tay may ginapainom kita Doc Alex sina nagaguluwa na sila. So anong Hindi ko di ma-mention. Ano Mabuday Doc Alex i-mention nimo diri kay sige. Budlay. kay diri Doc Alex ang kalabanan na ang ginapainom naton ara lang mabakal na sa higadigad kag makuha man na sa katalunan. Mapait na siya kag subong man ginalaktan na siya sang natural naton nga ilimnon. Diri nga ang ginainom sa aton mga katigulangan sa una nga way sila kakahubog la Doc Alex. Na di mo busog lang sila ya. Doc Jo nga initanan ang mga ginpanubli naton sa aton nga mga ginikanan ang gipanubli naton isa ka heritage nga bahandi na ma-consider nato no sa aton mga katigulangan. Treasure. Banggad. Kag ini sila tanan naton nga mga Highlander sa ila Highlanders healing system nga mga katutubo. Ini sila naka-overcome so ang ginatawag nga pagi sa ilang ikasarang no. Of course, gina-consider nila na permi ang kaalam nga ilan hiangkon
halin sa mahal nga makaako nga si Magbabaya kung sa Irainon tribe pa. Kag ini naga hatag sa ila sing capacity nga malabawan nila sa ikasarang ang ining nga mga problema sa adlaw-adlaw, ilabi na gid ang mga masakit, mga kunano da nga mga problema sa ikaayong lawas, upod na diri ang mga pagpamata sa isa ka iloy. So ini tanan survival and resilience nga tawag Doc Joe. Kay na-survive nila ila ko galingon. At the same time, ang ilang bertud sang pagka-resilient, ang bertud sang pagka-resilient, busing ganon nga makatibawas bala, makatibawas. Wala isa pa yan sa mga kabudlay, pero makatibawas sa gihapon. No? So, Doc Alex, may dugang ko Doc Alex before magano. Okay. May dugang ko Doc Alex, importante ni. Sige. Do halos na sa amon sa akon sa 1970s Doc Alex sa una, 1980s. Wala daya sing tao da sa amon nga gidala sa ospital dito na tao Kami 12 kami kabilog, puro paltira na tanan Doc Alex. Wow. Isa lang kaamay kagiloy. Mayo. So ina iya actual ni Doc Alex nga buhi ko nga witness no nga ano gani tawag na ang witness Panaksi. inang saksi. Saksi. No? Oh. Saksi ko sa amon lugar nga Ikaw wala na tao daya sa sing paltira. Nga nakakadto paltira. sa ospital. Amo na gani Layo ka mo, bukid ka mo kabay. Highlander ka mo ya. tayo. O hindi isa kadlaw nimong lakat yawan hindi ka kalabot sa banwa sa sa ospital. Tay kun sing dito sang mga bagbaganihan naton no kon bayanihan, mga heroes naton nga mga ancestors. Pakaangay sang iloy ko, tay mapatay na Doc Alex. Patay na yung mabata dangan hindi sa kabalo. Oh. Gani sa kabudlay kag kasakit Doc Jo, sang kabuhi sa kabukiran kay dito kalin. Oh, dito gid kita naton. Anong natun-an Actual na. bilang mga Highlanders? Doc Jo. So, amo na labaw sa ikasarang gid ang nabalaan naton sa ka-survival nga resilience. So, ang matun-an naton Doc Alex nga i-preserbar naton ini nga kinaalam, kinaadman. Kultura. Dapat. So, wala sa pa yan. So, sa kabudlay kag kasakit sa kabuhi sa kabukiran, natun-an ninyo ang Doc Jo? Ang Highlanders resiliency, ang ila pag-angkon sa survival skills hindi lang para sa ila kundi para sa mga pamatanon naton, kabataan kag sunod nga mga henerasyon. So Doc Alex amo niyang health and connected to culture, nature and spirituality. Wow, So amo ni Doc Alex. Katahom, no? Kag mga kahidlaw, ang sikreto sang bukid hindi lamang bulong, kundi kabuhi nga may pagtahod sa kalibutan, pagrespeto sa kultura, kag pagpasalamat sa Ginoo. Madamo nga salamat sa pag-upod sa amon diri mga pinalangga nga tumalanaw, mga kahidlaw nga maghatag sa aton sing kalipay no nga kamo nagapamati. Kag manami pagid kun sa ulihi bila maka-chat, maka-interact kita sa through chat no. Gani Doc Jo ang labaw sa ikasarang naton nga video nga ipalantaw naton sa aton nga tumalanaw amo ang masunod. I am good buffalo eagle. Hear my words. The Creator gave all two-legged beings a sacred gift. We call this the gift of choice. Regardless of where we are born, all come to earth with this gift. Along with this gift of choice, all two-legged beings have a sense of knowing right from wrong, from the one who stands within.
Therefore, the gift of choice allows us to choose knowingly. My Pauline, the woman of my heart, states that in her Navajo language, life is a walking, a journey. So if life upon Mother Earth is a journey, there are two ways to walk. By applying the gift of choice, we can choose to walk forward or we can choose to walk backwards. Because we choose knowingly, with every step we take forward or backward, we are accountable. Because we are accountable, there are consequences. Consequences, however, are not chosen. They might be delayed, but by and by, they will come. Forward-walking choices are rewarded with consequences that light the way to peace, happiness, joy, comfort, knowledge, and wisdom. Backward-walking choices bring the two-legged beings consequences of misery, despair, and darkness. At the end of our lives, when our bodies are about to be laid in Mother Earth, we will know for ourselves whether we are a two-legged being full of light or a two-legged being full of darkness. At that time, we cannot turn around and point a finger accusingly in the air. We will know because we are the ones who chose to walk forward toward the light or backwards toward darkness. Hear my words. Don't believe the dark whisperings that invite you to walk backwards. At any time in your life, you have the power to turn forward. We extend an invitation to all to utilize the power of the gift of choice, which will teach us the forward walkings that will bring peace. Let's look at the present and with anticipation into the future at what we can become. A two-legged being full of light. I am good Buffalo Eagle, and I have spoken. Oh, la belle vie, sans amour, sans souci, sans problème. Oui, la belle vie, on est seul, on est libre et on traîne. On s'amuse à passer sans peur du lendemain. Des nuits blanches qui se penchent sur les petits matins. Okay, mga kahidlaw, ang kabuhi isagid ka panglakaton. May sinuguran, may padulungan, kag may mga tikang nga hindi permi hapos. Pero sa tagsa kaadlaw nga nagaabot, ginatuluan kita sini magtuo kag magpangabudlay. Doc Jo? So, amo na, Doc Alex, kahit daw Doc Alex, ang nakita naton diri, may ang Anasazi nga Anasazi. amo ang tawag sa isa Anasazi amo ang tawag sa isa ka karaan nga native nga American. Isa ka tribo tumandok nga nagapuyo sa southwestern United States, Utah, Colorado. Dito sa New Mexico kag Utah, I'm sorry. Okay. Utah, Colorado, New Mexico, and Arizona sa una pa nga mga milenyo. So ang ngalan nga Anasazi halin sa Navajo. Ano yung Doc Alex? Navajo nga ang silingon, ancient enemies o kon ancient ones. So sila nagatukod sang bantog nga cliff dwellings kag pueblo settlement nga ginhimo sa bato. Wow.
So sa ila kultura Doc Alex ginapakita ang mataas nga kaalam sa arkitektura or agrikultura kag sa pag-ayo sang kalibutan nga ginapuy-an nila. Yes. Doc Alex, Okay, ang ila panulundon, ang ginasundan nila, may isa ka term sa hiligay nun, hindi lang isa ka istorya sang kahapon, kundi isa ka pagpahanumdom nga ang tawo kag kalibutan dapat magbinuligay. Ang ila kultura nagapakita sang kinaadman nga kaangay man sa aton mga lumad diri sa Pilipinas nga ang duta kag espiritu hindi magbulag. Gani ginapahanumdom Tama. kita sa pulong sang Dios nga ara dira sa awit, no? 24 versikulo 1 nga nagasiling ang kalibutan kag tanan nga yara sa sulod sini iya sang Ginoo. Ang kalibutan kag ang tanan nga nagapuyo diri iya gid man. absolutely tama gina Doc Alex. Oh. Pareho sa Highlanders nga nagasalig hindi lang sa bulong kundi sa kultura, mga kinaandan sa komunidad kag pagtuo. Ang ila pagpanlakaton nagapakita nga ang pagkaayo hindi lang ang pag-ayo o pagkaayo hindi lang para sa lawas kundi para sa kalag kag paminsaron man. Doc Alex, Mato din na, no? Doc Jo, sa aton tanan nga nagalakat sa dalan kag kabuhi, hindi naton kalimtan ang matagtikang isa ka leksyon, ang matag eksperyensya, isa ka halad, kag ang matag bug-os nga istorya, isa ka pagpasalamat sa Ginoo. yes. So So amo ni Doc Alex ang aton nga ang uswag sadya nga dapat naton nga ibaluon oh, ang pagkamatutuod nga halad bala Doc Alex, offering of true service. yes. Doc Alex, Yeah. oh, Ang offering of true service kay kabalo ko nga ang imo to ginimo Doc Jo kay na nga naga-live ka katahom, no, nga ang imo matutuod o true service sa mga pamatanon kay na dito, pero i-feature to sila sa dason nga episode, Doc Jo, yes, okay. kag ikaw maka-eksplikar sang ilang nga mga eksperyensya kung ano ang nangin positive outcome sang sadtong nga mga aktibidades sa mga pamatanon. Kay ang aton advokasya amo ang pagpalaton sang pinalangga naton nga palanublion bilang mga katutubo, no, bilang mga tawo sang Dios, mga katutubo nga nadisenyo ya sa Highlander nga health systems. Kag sa dason nga episode, by the way Doc Jo, hindi lang kay Highlander kundi mo unta Islander is different. It is different to say Highlander sang sa Islander, kay ang Highland meaning taas, ang Islander mga pulo ni Islaya o kung mga isla-isla. Dumdumon mo Doc Jo nga ang aton nga ginaluntaran subong ang lugar sa mga nitibo, lugar sa mga katutubo, mayara kitang sobra sa 7,000 ka mga isla. Amo lang ini ang lugar sa bilog nga kalibutan nga may sobra 7,000 ka mga isla. No? Amo nga ito Grabe ba? isles. Kag may ara kita 131 ka mga lingwahe. Kangay sa itong hinambal kay na ni Felipe De Leon Jr., isa ka musicology, kag anthropology, so to speak, kay naga-research ni siya nga ang aton lugar tungod kay may 131 languages that simply shows that we are the oldest civilization, Doc Jo. Nga may Grabe, no? kita nga amo kita sina kadamo nga lingwahe kag amo ina ka rich sang aton diversity sang aton culture, no?
That means we existed longer or very long time ago as compared with sa iban nga mga pungsod. No? So, muna, Jo, nagakalipay kita kag paagi sini isa ka offering para sa aton uswag sadya, no, nga segment. Nga ginatanyag naton ang mga istorya sang pag-uswag, no? Kaya talaga pati nga aton pag-uswag ginapatuhoy naton sa aton baganihan nga si Dr. Jose Rizal nga nagasiling, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makarating sa kanyang patutunguhan. So ginabalikid naton ang aton kultura, ginabalikid naton ang aton mga katutubo, ginabalikid naton ang aton baganihan. Pero sa laygay kay sa labaw sa kasalang, ang ato naman pag walking backward, dapat hindi isa kadulom. Bayaan ta na tuya ang mga kadulom. Ang pag-look back tayo sang una, kwaon naton, kaglantahon naton, kag apresyasyon naton para sa mga aton mga katigulangan nga nagtudlo sang ancient healing, nagtudlo sang pagpangabuhi nga sa diin kita nag-eksister sa madugay ng mga panahon. Gani, diri naton makita ang inspirasyon nga halin sa simple nga mga pumuluyo, may dako kita, Dokyo, halin kita sa simple, may dako nga damgo. Mga pamatuod nga bisan gamay ang pagsugod, kung may pagtuo kag pagpakig binuligay, mahimo gid mag-uswag kag magbunga sang kalipay para sa tanan, Dokyo. Ano ang imo reaction sini? Yes, Doc Alex, ang ako lang mambal sa aton nga mga tumalanaw bala, Doc Alex, sa aton mga pumuluyo kasi manwa, padayon kita sa pagpasanyog sang atong kaugalingon kag komunidad. Kay siling pa sang Dios sa Jeremias 29:11, kay nahibaluan ko ang mga plano nga kun may ara para sa inyo. Plano nga akon may ara para sa inyo, mga plano sa pag-uswag kag hindi isang kadaot, mga plano nga naghatag sang paglaom kag palaabuton. Amo ni ang handom sang Dios, mga Doc Alex. Nibaluan gid niya ang plano niya para gid sa kaayuhan sa tanan nga tawo, mauswag. Kag naghatag sa paglaom sa mga sa aton nga mga futuro ukon palaabuton. Doc Alex? Yes. Mga kahidlaw, sa uswag sadya aton agrihan or paghisgutan ang mga pamaagi o kon ang mga paagi nga makahatag inspirasyon kag makauswag sa aton. Hindi lang sa kabukiran kundi pati na sa aton tanan nga sa aton mga tumalanaw subong. Okay? So, sa sini nga tinion, malantaw kita sini, Dokyo, upod sa aton nga mga pinalangga nga tumalanaw. Okay. Ang aton nga video. Careful cultivation of medicinal plants. In the highlands, ginger, turmeric, lagundi, and many other plants grow. They are kept not only for healing the body, but also for sustaining life. The garden of a family or of a community becomes the source of daily strength and daily needs. Healing and community cooperation, the albulario, the babaylan, they heal, not for payment, but as an offering, a true service to the community. In their cooperation, we see the spirit of genuine connection and of love for one another. The participation of the youth, children learn from the elders. Wisdom is not abandoned, but passed down. The herbs, the chants, the rituals, these are embraced by the youth as a living story of their culture and their way of life.
sans amour, sans souci, sans problème. Oui, la belle vie, on est seul, on est libre et on traîne. On s'amuse à passer sans peur du lendemain. Des nuits blanches qui se penchent sur les petits matins. Mais la Alright, kung ano ang natundaan mo, Doc Jo? Kung ano ang natundaan naton sa Highlanders, anong masiling mo da? Ay, dala Doc Alex kay na ano? Okay, Doc Alex, ano tanay. So kung ano ang natundaan So, diri- naton, okay, sige. Aton natun-an Doc Alex ang Highlanders, no? Mm. So mahimo taman nga gamiton naton sa adlaw-adlaw nga kabuhi. So natural nga pagkaon, pagatipan sang kalikupan sa aton nga duna nga manggad kag pagrespeto sa kultura. Amo gid ini ang pinakaimportante Doc Alex. Yes, to din na. So diri nato. Hindi lang kabuhi, no? Hindi lang kabuhi nga nagauswag, kundi kultura nga nagapabilin nga buhi, Doc Jo. Yes, Doc Alex, sa sining tinion, aton gid pinapasalamatan aton mga viewers Doc Alex nga sa sining tinion uswag sadya hindi lang naton pagkalimtan ng aton nga duna nga manggad preserbar kag ilabi na gid ang aton amo ini ang aton nga kultura nga magapabilin sa walay katubtuban. Doc Alex. Yes, gani upod kita sa madason naman nga episode, Doc Jo, episode 7 sa dason nga semana. Gani ang aton mga tumulan aw aton pag igrit liwat sang hidlaw sadya. Sidlaw sadya. Yes. Nakabaton ako mensahe halin sa amon. Nagalaragway dito sang madamo nga halandumon. Pang naghibi ako sang ginali sa kun kahitlaw gani. Sa kabukiran kong ginpakaali. Nagahulat yapon langga ko dito sa amon. Mga ginikanan ko nagakabala ka sa akon. Utani kun makitan ko man lang sa paukit kagwayan, kabudlay kag kasakit ko gamag-an. Kalantahon lanton akon makapuli na sa duyan sang akon pagkalamharon. Sa luyo mo kabukiran negros, sa bakni mo permi kunahan.
Ano na lang ang himuon ko karon nga wala na. May nabili nga paglaom sa akon nga manahandong. Gani kun may yara nagapamati sa akong panagtiagon. Idalon mo na ang kanta dito sa amon. Kalantahon lanto na kun makapulig na sa duyan sang akon pagkalamharon. Sa luyo mo Kabukiran Negros, sapat nimo pero di ko nahandon. Imong hakos pangita ko gyapon. Kinggikanan gapanumdum sa kon. Hidlaw Sadya News. Celebrating life the way it is.